Ginklaro sa International Criminal Court o kung ICC nga wala sila sang gindagdag nga public arrest warrant batok kay Senator Ronald de la Rosa. Ini kasunod sang nagwa na naman nga panibago nga impormasyon nga may gindagdag ang ICC nga arrest warrant kay de la Rosa nga ginapahayag dako ang naging kooperasyon sa war on drugs ni former President Rodrigo Roa Duterte halin sang alkalde pa lamang ini sang Davao tubtob nga naging presidente sang Pilipinas. Ginkumpirmar man sang pila sang ahensya sa gobyerno nga wala sila nakabaton sang kaangay nga impormasyon nga naglapta online. Lakip na diri ang Philippine Center on Transnational Crime, Department of Justice, kag Department of the Interior and Local Government ug ang DILG. Wala naman naghatag sang dugang nga detalye ang International Criminal Court na hanungod sa ila nangin pathag. Madumduman nga wala sa gihapon nagapakita si De La Rosa matapos ang pila ka huring-huring ako ni impormasyon nga nagwa sa tong Nobyembre 2025. Partikular ang naging statement ni Ombudsman Boyeng Remulla nga gindagdagan na siya sang warrant o kung sang warrant of arrest halin sa ICC. Balikan tabala ang naging statement naman ni Bato de la Rosa sa tong Mayo 7, 2024 sang naaki gini kay former Senator Trillanes bangod sa pahayag sang anay senador nga magagwa na ang arrest warrant batok sa iya. Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Biyan mo! Sige ka lang dyan ng ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka ba? Mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin. Si Senator Ronald Bato de la Rosa sa iyahangkat kay former Senator Trillanes nga pusasan siya kunara na ang arrest warrant sang ICC. Kabuang mo si Bato de la Rosa ang nagapanguna subong sa tanan nga mga senador sa may pinakadamo nga mga absences sa Senado bangod wala siya nagsipot sa tanan nga sesyon halin sadtong Nobyembre 2025. Sa kaangot nga balita, nagpangabay si Senador Robin Padilla sa kalyado sining si Senador Bato de la Rosa nga hindi gid magsungka kung mayara gid man siya sang arrest warrant gikan sa International Criminal Court. Inibisan nga gilayon man nga ginaatag sa ICC nga wala sila sang ginpagwa nga public arrest warrant. Suno kay Padilla makapila na kabeses nga naglanog ang mga impormasyon nga wala man sang kumpirmasyon. Ginako sining nga liwat-liwat gid siya nga nagapahanumdum kay Bato nga hindi gid magsungka kag magpakita sa publiko. Si De La Rosa makapila na kabeses nga ginlawag nga involved sa war on drugs sa idalom sa administrasyon ni Presidente Duterte nga detained subong sa International Criminal Court. Nagapati man si Padilla ang pagpasurrender kay Bato sa ICC ang kaangay man nga pagtraidor sa baganihan nga si Andres Bonifacio. Ginpakigbahin man niya nga nagakita sila ni De La Rosa apisan nga wala na ini nagasulod kay nagatambong sa sesyon sa Senado. Naibalawan nga wala na nagpakita si De La Rosa humalin pa sa Nobyembre 2025 umpisa sang nagwa impormasyon nga gindagdagan ini sang warrant of arrest.